Beki ako, pero tagipusoon ko na in love kay best friend ko nga girl. Hindi ko maintindihan ang akong kaugalingon kung siya nagapalapit, ako daw ginatili. Beki ako nga nagapalibog, ano ang himuon ko sa best friend ko nga babae. Ako may nabatyagan, kung may upot siya nga iban, nagaselos ako, hindi ko mapunggan. Bisan beki ako, siya ang ako naluyagan. Siya ang ako naluyagan. Sekreto ko nga gugma, hindi ko mahambal sa imo. Nahadlok nga magubang friendship ta, pero tagipusoon ko nagaasa. Bisan imposible nga mangintita, pero tani mabatyagan mo nga palang gatagit ka. Gusto ko makaupot ka. Beki ako nga nagapalibog, ano ang himuon ko sa best friend ko nga babae. Ako may nabatyagan, kung may upot siya nga iban, nagaselos ako, hindi ko mapunggan. Bisan beki ako, siya ang ako naluyagan. Siguro diyon na para magdesisyon, kung tagun ko na lang o kung ipahayag ko ang ako nabatyagan. Kaya ko na siguro at tubangon ang kamatuoran nga basin hindi mo ako maluyagan. Ako nga nagapalibog, ano ang himuon ko sa best friend ko nga babae. Ako may nabatyagan, kung may upot siya nga iban, nagaselos ako, hindi ko mapunggan. Bisan beki ako, siya ang ako naluyagan. Siya ang ako naluyagan. Siya ang ako naluyagan.